Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Ay, Company. sa Action at Patrol, magkasunod sa dili gidlamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Sabado nights. Sabado nights, walang patid ang gimmick. Pag ikaw ay very lucky. Sabado nights. Sabado nights, umuusok ang music. Dito walang makakasingit. Sabado nights. Siyempre Sabado nights, abangan natin kaibigan kahit kailan. Sabado nights. O Sabado nights. Sabado nights, ito'y bigay sa akin. O Sabado nights. Cool na cool sa akin. Wow! My God, I hate trucks. Action Radio Philippines, Star Time, las 9:51. Mayong gabi. Karong adlaw, Sabado night. Hataw, Sabado edition. Petsa 14, bulan kita gyapon sang Tigkiriwi. Sabado naman edisyon sa inyo silinga para tuntunan sa kadahandan liwat na manaton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton silinga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi, labas na tipo nila silinga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry. Sa aton silinga polisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Mangin kabuylog man nato na pwersa sa aton siri ka Patrol 2, sa aton siri ka Crosswind Patrol. Survey mata kadulungan oras sa kagabihon. Kaya na para kanambiyaw sa pinakamahin sa Metro Bacolod, may mga ginrespondiran na nga mga aksidente, insidente,
Why tamang ginapangayo, anano pa dugang nga mga aksyon balita. From where the action is. Pang Sabado edisyon, sa inyo palatuntunan, buylog na ito na Puwersa Action, Dale Salazar. Back to back sa atong nga piloto action ninyo. Bogina. Ang ato mga pagbantay sa update sa balita nasyonal, international, update sa COVID-19, ginatutukan ni Aksyon ang Defensor. Opda makita sa ato sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa ato nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangpago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Nakinanda ng inyo Siri Alagad ang korman sa siring palatuntunan. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ko sa nabilin sa kaoras. 7 minutos nga pagpanglagad. Inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Una kabahan sa ato sa palagad ginadurong sa kalawan sang D3 Bayo. Action na i-activate bilin niya. Naging respondiran man tulo temprano pa kay na by bus operations ang station number 2 dira sa area sang dito Banago. Ang station number 8 nagsabat man by bus operation man ba duha ka mga nagabaligya kag nagaduso droga sa may area sang barangay Florenceville ay Porok Florenceville dabla sa barangay Panokoy. Atiklo isang pulis, no less than police Major Jury Puerto, ang hepe sa police station number 8. Amogid ang nagpatigayon sang by-bus operation dira sa may Florenceville sa barangay Pahanokoy. Ginatos kalibo. Kasya po ang na-recover nila sinigid lamang nga gabi. Puerte man nga baligyan na siya buduwaya untat no. Muni nga may pandemic kita ang tao nagaandam nga basi matapikan pero ining mga nagabaligya droga daw wala iya nagauntat daw ginapangin puslan pa ining pandemic nga nagakatabo sa aton diri. Kung nagikamuya sang means of livelihood how? I mean, wala ka mo sa minakitaan nga trabaho nga iban? Ang pagbaligya lang sang shabu? Puwerti mo niya mga abilidad sang tao. Nanamitan sila yung mabaligya sang shabu. Bagay, dasi kwarta. Kolba ang kapital kung makatsamba kabida ko. Munang iba nagapanay kasog bisan nga bulubudlay kuha pa. By flash report, Action Dale Salazar. Aksidente sa Dalanon. Dale, please come in. Yes, Action Eric. Live kita subong nag-report sa may Dalan Lizares sa Lacson, Barangay 40, Siyudad sa Bacolod. Isa ka vehicular accident, Action Eric, ang nagluntad sa sining mga tinion, no? So, kung makitaan earlier sa atong sining mga ka-action, sa atong sining Facebook Live, Action Eric, ang VA, no? Sa sining area. So, unahan nila Action Eric sang Lupit Church, bala, going UNOR. Dirigid mismo sa may ulunhan sang traffic lights. Embulbado sa sining aksidente, ang isa ka tricycle, Action Eric, na may sakay nga mag-asawa. Ang driver, amuning ba niya, kagang iya sining asawa, amunin siyang angkas sa likod, Action Eric. Ini sila, mga residente, ini sila sang Barangay Estefania, sa may Celine Homes, Barangay Estefania, Siyudad sang Bacolod, Action Eric, na supposedly, subong nga gabi, ipapuli ng Action Eric, may mga karga nga botilya, sang ilim nun, na daw may arabala sang karinderya or shop, Action Eric, no? Ining mag-asawa sang natabo ang ining vehicular accident sa sininga matinion na. Anong kwento na, Dale? Yes, ang nakainkwento Action Eric, isa ka-auto,
Uy. isa ka auto o galing ang nagapanagiyas ng auto or nag-drive or mga involved, nagpamalibad ang Action Eric sa paghatag ng statement or interview. Okay. So actually, luyag tanit nila nga hindi pag i-report, abi, no? Ang ilang insidente. Pero ang sinila nato ng ilang sitwasyon, pero ang hamba ko lang, nga hindi na pag-mention ang ila sininga mga ngalan, kaya ginarespeto taman ang ila sininga ang natabo ng aksidente, Action Eric. Kamusta mag-asawa ni Dale? May mga injuries lang Eric sa ulo pag Minor? sila kamagasgas pero conscious, no? Kaya pag-ubid lamang nag-pull out ang ang ambulansya sang Bacolod CDRR MO Action na Eric. Karga ng Conscious duwa? sila. Yes. Ang pangalan nila Action Eric si Roy Sultan, kag si Romilly Sultan, no? Mga residente ni sang Celine Homes sa Division sa Pania, siyudad sa Bacolod. Halin ang tricycle Action Eric dito sa may Lupit Church going bala sa may UNOR nga direksyon. Okay. Samtang ang ining auto naman nga pribado nga salakyan, halin naman ni sa may south going north nga direksyon, no? Allegedly, na-interview natin kay na si Romilly Sultan, no? Ulistora natin si iya kay conscious man siya. Allegedly Action Eric beating the red light ang auto, no? Ang pula nga auto. Rason nga ti ang muling nagkalakulog. Ang karga sa ila sining tricycle diri sa may Dalan Lizares Lacson, siyudad sa Bacolod Action Area. Actually, meron diri sa CCTV sa area. Okay. Diri sa may Citadel bala nga Autoglass Action Area. Bayar diri sa CCTV ang CDRRMO nga kung nagaandar ini posible na-capture gid or nakuha ang actual, no, nga pagkatabo sang sini nga aksidente Action Erica. Ali naman diri sa lugar ang pamilya, no, sining mag-asawa nga Roy kag Romilly Sultan, nga nagahimos pa karon, no, sang mga nagkalahulog, no, kag nagkaladagdag nga karga Action Eric. Kalabaran diri mga case bala sang botelya empty or wala unod nga mga ilimnon Action Eric nga meron sila daw shop diri ayon sa may din ganili ila shop, ma'am. Ma'am, good evening. Din ganila shop, ma'am. Diri sa may shop di sila. ng tindahan. Tindahan, oo. Diri sa may Tubang planta. Tubang planta. Okay. Okay. Oo, sige. Papuli na sa tani, no? Manghakot. Manghakot, papuli. Okay. Mabalin sila shop. Oo. Halin na Action Eric dira sa may planta nga area. Going sa Fortune Town, no? Ti amon na figure nila ning vehicular accident. Pero okay man to sila, man, no? Conscious man sila, no? Conscious man to sila. Conscious. Oo. Nagtaas sa BP ni sir. Okay. Oo, sige Yung auto yan, sakay sa auto dila to? hindi sila magpa-interview Action Hindi Eric. ni programa man sila sa serya? Ali pa din sila ya, kaya kaya makita din natin doon mga young people ini sila. Pila kabilog ang sakay sila, Dale? Talagtaw mo? Hindi ka lang mahambal Action Eric kung pila din sila, kaya hindi sila magatag sa statement. Amo to lang ako si mo. Pero hindi visible makitaan mo pila sila kabilog ang sakay, more or less? Hindi kay basi Action Eric, mga ang iban bala naginabot na nga mga himata nila. Okay. Na. Mga hubin pala kabataan nga sakay ni? Mga pamatan-on Action Eric, no? Naging agaw siya nga bisan manog stop na? Yes. Beating the red light kay Action Eric. Bali stop na allegedly sang nagtabok ini sila ti ato yang ang sa tricycle yati amo man niya kakay-go pa man. Amo ti Action Eric nga ti nagtabok man sila from Lupit going sa UNOR nga direksyon. Kaya mo ni natabo ang vehicular accident. Ang first responder dito sa area mo ni siya ang MR Raptor first responder. Okay. Pag nagsunod ang second responder diri ang Negros Unity Rider. Negros Unity Rider Action Eric. Pag nagsunod ayon ang investigador sa police station number 6 and then ang ambulance, no, sang Bacolod CDRRMO, no. Okay. So subong ti ginahimo sa Action Eric ang mga nagkalabuka nga mga pasiyo sang ilimnon nga wala sang unod pero may iba nga daw may jutay nga unod. No? Muna subong ginahimo sila. Kag subong ti ang jutay na lang man sa lakyan ang nagalinabay sa sining area diri sa may Dalan Lizares. Kag ari man diri nga tan sining Ano ang lantaw mo Dale sang damage sang tricycle kag sang auto? Ang bumper sa auto Action Eric, daw mo ni sa ang
ang nahulab. No? Ang naigo sang bumper niya mo ning buli sang tricycle? Mo pa na action Eric ang di nato may baluang kung paano gid natabo ang pag-actual nga pag-bunggoanay kundi ayon ang damage, no? Hindi, pero Kay- tayo lang bunggo din sa ulo kung sa buli sang tricycle. Posible sa ulo ni action Eric, Okay. i-check dire natin ang tricycle. Sa ulo ni posible sa nego, sir. Dire sa ulo ya, sir. Ulo kung buli. Basi ang kargas ni basta sa buli niya nakala ula. Bali head on, do ka head on. Okay. Oh, pero wala man damage ganang motor, sir, no? Nagpiloy nga. Ario. Ate, sige no. Possibly action Eric, ulo kag ulo, no? Ulo sa Head tricycle. on. Kag ulo man sang pribado. Wala nga swerte kay sasakyan. way matamaan na mag-asawa nagasakay da. Correct, no? Amo lang tong ginpalag earlier nga possibly nagtaas ang BP ni action Eric. Pero conscious siya, meron siya sang bandage sa ulo. Kag amo tong iya sini nga asawa ti makalakat-lakat man. Kag amo tong kung diin sila pagadalon nga hospital diri sa may syudad ang Bacolod action Eric. So far mo ni ang flash report action Eric nga madalon sang patrol subong nga Sabado sang gabi rekta diri sa may Dalan Lizares sa Lupit, no? Or Dalan Lizares Lacson. Barangay 40 syudad sa Bacolod ang action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinasyon na Del Salazar, there you have it, live report from where the action. Dira sa may Lizares Lacson. Bungguanay sang tricycle kag auto. Manantang auto, initially sa report ka nakuha na action Del, nagahingagaw pa. Kay bisan manog stop na bla ang ang suga ka traffic light. Mahingagaw gid. Kundi sobrang hingagaw na bungguan niya ining tricycle nga may karga nga mga ginaha kabasiho. Sakay ang mag-asawa nga sultan, papuli na sa may Fortune Town sa Barangay Estefanía. Ining aksidente at sa may Lizares Lacson tabo da. Muni ko isab lang paningyawat gid ngagaw gid mo. Hindi magani gid emergency tanawana. Hindi Luo yung mag-asawa ni mga slight lang pilas nila. Ang sakay ko no sa auto to mga hobines pa. Ay oo. Kulang ni guro sa seminar ng kabataan ni. Ngagaw gid mo. Mana ka siya may patay da. Ugya tara sa ato diri ka traffic investigator sa police station number 6 nga ara naman dira nakaresponder sa eksena sa aksidente. Muna sa mga motorista tahalong kamo. Basta ka intersection medyo bahar man kamo. Kung doon naghana na nga manog stop da o kung manog go ang traffic light obserbaran nyo kung man nag-stop da hindi na maging agaw pagid. Sa may harap man ako sa gagay ngagaw mga nagahulat man sa green bla o na ano nga sitwasyon kundi na sa nga color matupa amo na pangawat na may ngagaw gid isa alang-alang na may ngagaw gid kundi isulta bungguan niya yung tricycle nga manugliko na sa may Lizares Lacson sa Barangay 40. Ay nga mga kabataan niyo. Mga pasaway. Report na aksyon na Del Salazar Flash Report. Aksidente dira sa may Lizares Lacson, Barangay 40. Ginadulong sa inyo sa kaluan sa
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number. Oliver, i-check tayong sitwasyon sa Bacolod sa paglibot-libot ng Action Deal. Matapos ka naka-responder sining aksidente din sa may Lizares, Lacson, no? Temprano, pa kayo natin, duwa man ka mga bypass operation, ang ginresponderan ni Action Day. Sabay pa nga wala na bypass pasunod, ha? Sabi yung tati, yung nabaligya, droga, be. Yung mga tao nga. Ano yung aga mo yung tulog ka mag-star sa prisuhan? Namiayin ka mo nga may kaso ka mo tubangon? Kaya ka mo kabalo nga kung magkuha ka mo dira sa inyong police clearance or if not, NBI clearance, ma-reflect na sa inyo record na. Kung magpa-abroad ka bikaron, hindi na mo singa mo yung ngalan mo, mga tao ni huwag gini kadudlaan na namitan gisibuliga sa bu. Action Dale, observation report sa to sining patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Dale Salazar sa balik report, observation report sa patrol. Dale, please come back. Yes, Action Eric, antes kita nga mag-atal sa observation report, makaupod na rin natin si Police Staff Sergeant Heron, ang investigador sa Police Station number 6. Kay daw may rin sa Action Eric, ang initial nga may information kung paano ginataboy ng vehicular accident sa may Dalan Lizares, Lacson, Barangay 40, Sige. Ciudad sa Bacolod. Sir Heron, sir, good evening, sir. Thank you sa time, sir. Quick interview lang yun, sir. Paano na ma-establish ang vehicular accident po, sir? Regarding sa natabo ding vehicular accident sa corner Lacson, ang Lizares Street. Samtang ang tricycle from stop, then green light, nag-move forward sa going east sa. Samtang ang Mitsubishi Mirage, nga ginamaniyo ni Altia Gonzaga, Parinyo, ang going naman sa from south to north, kaso lang nag-beating the red light sa. Kaya ang traffic light pati sa intersection, ang red lang kag ang green, wala na sang orange. Wala na warning preparatory nga 5 seconds. Okay. Kaya pa green, automatic ang tricycle, ang Rusi, inaman niyo ni Roy Sultan, taga Pistry, Silinoms, ang nabungguan sa Mitsubishi Mirage. May minor injury man tong driver. Isang private vehicle, plus sa kabilog? Kung si Altia Gonzaga lang ang nakasakay sa wala naman sa iban nga upo. Why naman sa upo iban. Sige, bali ang mga nagkatutik na mga himatay. Himatay lang ang mga friend niya. Okay, sige. Para maka-assist siya. Anong injury nga nang sa mag-asawa, sir? So parang driver sang motor ang bana si Roy Sultan sa ulo, may minor injury sa. Samtang ang iya asawa sa left leg ang iyang injury. Okay. So para minor man tanan nila injury nga okay. Sige. Pero itong settlement na, sir? Ila settlement sa Tuesday. For settlement for damages ang both vehicles. Okay. So kuna mo na, sir, matawa ang salakyan ng may sala. Okay na beating the red light sa. May CCTV, functional na, sir, no? Functional na. CCTV ka syudad. And so para willing man magsitol ang ang owner sang Mitsubishi Mirage. Okay. I see. Sige. Action Eric, may dunga pang pangutas sa Heron. Okay lang. Regards lang ko sa iya kay Sir Benji Heron. Okay. Regards lang ka naman bali, Action Eric. Sige, thank you. Regards lang ko sa kay Action Eric. Thank you, sir. Action Eric, si Sir Heron, ang investigador sa police station number 6, no? So, based sa initial information, ang update report din natin ti Chuck Tugid, no, ang claim sang asawa, no, nga sakay sa tricycle nga mo to beating the red light ining Mitsubishi Mirage Action Eric. Isama lang dali ang sakay driver, babae, mga 25 years old si Action Eric, no, at mo to ang mga nag-respond dili siya mga upo di man to Action Eric kami sa mga simata do naghatag sang assistance kumbaga sa sining vehicular accident nga nagluntad diri sa may corner Lizares
Lacton, syudad sang Bacolod. Kaya gamito on Tuesday, mag-atubangay ang duwa ka mga kampo kag according sa heranti. Ready man ang pihak nga kampo nga mag-shoulder abi no sa mga expenses kag kung ano man ang damage sang sining vehicular accident. Subong kita naton moving pa ang Mitsubishi Mirage action na Eric. Meanwhile, diri sa mga syudad sang Bacolod action na Eric, no? Ali kita sa buong nagalambiyo, ali kita sa area sang Cyber Center diri sa may Dalan Lacton, no? Syudad sang Bacolod. So kayo na nagpadulong kami ng action ninyo dito sa may Golden Field Commercial Complex. Kaga kay na may pipila ka tayo ka mga negosyo mga around 9:30 action Eric nga nag-operate pa or bukas sabi sa pagbaton sa mga customer nga luyag magkakaon kay may pila pa ka mga establishmento like mga inasalan action Eric ang nag-operate no sa sinangabahin sang Golden Field Commercial Complex action Eric, no. So subong ali kita diri naga-stop kita diri sa may stoplight. Check din naton kung diri sa may stoplight sa may Cyber Center kung may orange diri. Orange nga color or ang 5, 4, 3, 2, 1. Wala dito orange. Why? Wala man naman kiss action Eric no nga ang iban ng mga salakyan abi nila international standard do mo nila panawag kun may arat ang warning nga 5 seconds action Eric na usually ti may nagakos sa aksidente kay may sa mga nagahingagaw no nga magtabok no labi na ang may at mga ginadalian nga mga appointment pero malati dapat maguluhalong kita kay isa lang ang aton sila nga kabuhi action Eric kag dapat extra careful gid no sa pagmaneho kag magulo aligmat no sining traffic lights action Eric no kun go ang iban nga nagago gani dapat kulat na action Eric kay base bila may mga motorsiklo nga nagahagonos nga nagahingagaw man so dapat extra careful gid in kaso nga magmaneho sang salakyan motorsiklo o kung ano man nga klase nga salakyan action Eric. Subong Sabado sang gabi mga back to back man yung mga bypass operations sa conduct ng aton sining kapulisan sang police station number 2 kag police station number 8 action Eric daw balik ini-action Eric ang problema din naton sa issues ng illegal nga droga nga sadto do nagtakaw-takaw pero subong daw nag-asod-asod naman yung mga bypass operations ang ginakandak sa aton sining mga otoridad kag kapulisan. So tonight yung police station number 2 may bypass kag ang police station number 8 may araman action Eric may ginpatigay man nga bypass operation. Manida ko nga bully according kay Sir Jory Puertong hepe sa police station number 8 nga mga informant action Eric importante gid ining mga informant o nag-relay sa mga information sa aton sining mga kapulisan in kaso nga meron sa mga illegal activities nga nagalutad sila sining nga komunidad, turok or barangay action Eric para at least ma-validate kag makapatigayon man sang surveillance ang Station Drug Enforcement Unit sang kada police station diri sa may syudad sang Bacolod. Ay na kami diri sa area sang downtown ni action Nino no kag subong alas 9 or alas 10:15 kada action Eric kaya aton sila lang IPM. Full operation sila action Eric sila sinig nga bagong policy nga kada gabi na sila magakot ng basura para sa main kag secondary roads. Sa mga main road ti amo usually sa mga downtown area, Dalan San Juan, Dalan Araneta, Dalan Lacton, kag pila pa ka mga areas ng siyudad sa Bacolod nga usually ti malabyan action ni Eric sang mga main or secondary roads no nga ginatawag. So, subong umpisa 9 PM subong nga gabi until 5 in the morning amo yung that's the time nga maghakot sila sang basura. Amo na nga action Eric sa mga pumuloy or establishment man nga nasakupan sang main kag secondary road nga 6 PM to 9 PM lang dapat sila nga magaboy kag likuan kun aga para at least no kun gabi tayo yun ang paghakot ng basura sang ITM-CDC wala sang traffic kag dire-diretso action Eric ang ila sininga paghakot sang basura para sa mga main kag secondary roads. Pero wala problema sa mga barangayan kag mga interior barangay kag mga subdivision mga same sa gihapon ang ila sininga schedule sa paghakot sang basura sa sining mga tinion. Sa mga motorista nato na ulohalo mga mo kay may mga random checkpoint action Eric nga ginakandak
ang aton siling nga mga kapulisan. Last time na checkpoint ko dito sa may area sa Stefania. Kaya pala sa may Save More. Siyempre, wala ko nagpapilala action Eric nga action radyo. Siyempre, present ko lang ako siling nga mga documents. Like kung nagamotor ka, ORCR, dapat upload mo gina. At kung nag-work ang imo siling nga trabaho, kita mo ng imo siling nga ID, i-present mo ng imo siling nga valid ID, nga nagapamatuod, nga allowed kaya, nga magwas lang ang maintenance ID, papuli ka na, or pakadto ka pa lang sa imo siling nga trabaho. Kung nagamotor ka tiyang ORCR mo, dapat ano mo na, ang xerox na photocopy. Correct. Sa imo siling nga document, i-attach sa imo siling nga motor, action Eric, or dalon mo geda, para at least ikaw sa possibly mga penalty nga ipapanaog sang aton sining nga mga otoridad action na Eric, no? So mga random checkpoint, hindi lang pag-mention kundi nga mga specific nga mga lugar, ang mga checkpoint sang aton sining kapulisan subong nga sabag sang gabi kay basi labi nag-monitor dira nga mga lain ginhawa nga makahibalo action Eric kundi sila dapat pwede nga likaw. Pero ang aton sining kapulisan aktibo sining nag-monitor ilabi na sa aton nga peace and order situation sa siyudad sa Bacolod sa kada gabi action na Eric. So far so good ang aton sining nga paniyampo, nagtayo yun, no? Ang okay nga paniyampo, fine weather, humalin kay ina sang hapon, tubtoba karon nga Sabado sang gabi. So far action Eric kami ng observation report nga madulong sa patrol subong Sabado sang gabi. Ini ang ginadulong sa inyo sang TTX 500 capsula sa mga kaksyon natin nga may asang fatty liver. Ginarecommend ko sa inyo nga mag-take sang TTX 500. Ini may mataas nga antioxidants, kinaga-protect sa mga selula sa ngatay. Hagin naman ang may report pang patrol ang ka-action nyo. Action, Dave Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Salamat ginaksyon na Del Salazar, there you have it, sitwasyon sa Metro Bacolod. Ara, may mga random checkpoint ang ato sa kapulisan diri sa Metro Bacolod. Wala lagi mention ni aksyon din kung dili mga lugar. Parang hindi ka preparar ang mga malaing ginawa. Matulotawhay ng Sabado na itong sininga pagpangalagad. So far, so good. Balikan na lang karon sa action din sa Salazar sa kompleto nga detalye. Tanduwa ka mga bypass operation sa area sa police station number 2 sa Banagoni. Ang isa police station number 8 sa Florenceville sa Barangay Pahanukul. Observation report na action John Diaz o kung action din sa Salazar. Ginadulong naman sa Kalawan sang Evergreen Herbal Capsule. Ang pinakabago, pinaka-epektibo na herbal supplement na kabulig. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Pinagaman-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021.
ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa Ni Axorofodita, siya lagit it, kay una siya nga naghugpa kay ma-file sa report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Axorofo, may gabi, please come in. Nagabaksyonary, kaga sa tubang sila mga kaaksyon. Yes? Yan ko doon, actually, right? Kumusta ka da? Ate, okay man. Okay ang? Okay, Ang unto mo? Linaw, ay kung kalupad, kinasangit naman. About, tisiling ko gitaw? Sila nga. Sangit naman sa protik ng paluap naman to. Kabalo man ko nga hindi kagigiya kalupad kay kadelikado ga pangilat. Gani man ang kilat kinakaroon. Ang pakpak mo na dana, alam magon kakilat. Oo, amo ginagani nga ko, ko kag kung di ka pwede maglupad-lupad nga sulo. Oo. Koob kagid. Okay. Ina naman, kung gigid ko ikaw na kag tapos di ka magpataas, sige pataas kay ikaw gitang sitro na. Mo gid. Actually, karon malapit akong nga balita sa siyudad sang Talisay, ang katapuya sang Talisay 20 kung kapulisan sa siyudad sa Talisay, kauputan katapuya sa kapulisan sa Police Station 4 dira, no, sa may siyudad sa Bacolod, dira sa Bacolod City Police Office, naga-serbiya sang warrant of arrest sa isa ka persona nga kilala kay Christian Dayumo, itabay 27 anyos sa Paligonsol, pero pumuluyo sa Purok Mapalaron, Barangay Zone 12, Siyudad sang Talisay. Inserbihan ni siya oras 10:05 sang aga sa may Police Station 4, Barangay Villamonte, dira sa may Siyudad sang Bacolod, sa kaso sining attack, kag may transay ni ginagdagan sa 3,000 pesos para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Ining warrant of arrest in-issue ng Honorable Judge Montano Cordova Bidel sa MTCC Branch 2 dira sa may siyudad ng Bacolod. May pitsa ini Hulyo 21, 2021. Inampitan karon nga persona den ko sa dira sa Police Station 4 sa BCP of for proper disposition. Samtang isa naman iya ka bypass operation naging kasal sini sa katapuya sa kapisan sa siyudad ng Talisay. Mga alas 5:30 sang hapon sa may Purok Lampisaw, Barangay Zone 3, resulta sini sa pagtikma sa kay George Dumao, Abaluna, alias Imboy, 48 anyos sa Paligonsol, pero pupuluyan sa lambitan iya nga tuog, kaga isa ini kalap asiro. Ginakonsider ni siya nga street-level individual and newly identified drug personality dira sa may siyudad sang Talisay, sang Talisay City Police Station. Nakuha sini sa iya positional control kung mga masunod, isa ka heat seal transparent plastic sachet nga may kunod din sa kinasuspetsyohan nga sabu bilang bypass item. Bito pagit ka mga heat seal transparent plastic sachet na may kunod ini sa kinasuspetsyohan nga sabu bilang position items. Kaga ginapalabanta ini ang nagbugat niya sa 30 gramos ang nakuha ini nga siya suspetsyon nga sa kag may pabili ini nga 20,400 pesos. Nakuha man dugang siya isa ka improvised canister tube, isa ka improvised scooter, isa ka coin purse, 500 pesos bilang mark money, kag 340 pesos kag napatihan benta sa pagbaligya niya sa illegal na droga. Ining tanan mga na-recovered items sa rin sa kustudiya sa katapuyan sa kapulisan sa siyudad ng Talisay, kag ining suspectado detinado karon sa may custodial facility sa Talisay Police Station kag pagpasakalan ni isang kaso sa pagbayular sa Republic Act 9165. Sa ginpaluap nato ni aksyon na Erico ang nakilatan diri kag ginasang aga.
sa may Sitio Roma, Barangay Balarin, kay na alas 7:30 tak na sang aga sa din napatay gid ini among si Ron Sabalisto Arisco, 44 anyo sa paligon, may live-in partner. Ang utod niya sininga si Rodney Sabalisto Arisco, 41 anyo sa paligon, soltero. Pagkakita sini sa ni Rodney, ang utod niya sininipot ng gilat, daw nalipukan iti siya, kag naundog man sa pampot, no? Sakay din sila sa pampot, kag nagapang-ipon, aksyon na Eric. Ang kapitan man sa pampot, among pagkaisa nila sa Stephen Sabalisto, Arisco, 55 anyo sa paligon, sa Kabalo, pagdala pa ning ila hinablos, no? Apat sila nagasakay mo ang si Charlon o kung si Charlon Arisco, 20 anyo sa paligon, may live-in partner. Akto na Eric, kanina nga sabtang ini sila yung nagapag-ipon dito sa Sitio Roma. Ang Sitio Roma, Barangay Bataring, aksyon na Eric, boundary na niya sang sila ikag sarapya mo. So saan makakuha rin sila sang apat radira, nag-desider nga magpulo pamahaw, so nag-atibtog ini siya sa report nato, nga labato nato, ining si Ron Sabalisco, kag siya gid ini ang una nga naigok, no, pagkaigo niya sini, according sa mga kapdala niya man sini nga nagapangipon man, perte katunog iya, sa pilat nga nag-igo ini sa iya. So, pagkadagdag nila sa lampal na nato, nahuli pa nilipungan si Rodney, kagindala ito sila sa may Teresita Lopez sa Lanturi Provincial Hospital. Ginsadloy lang ini, kipuyod lang ni Stephen Sabalisto. Tingin pagkaisa nga si Ron, kay God, kay ting iba ginakakumpata, ginahadlok man at kululukog at tungod sa nga kilat, pag-upig ito iya sa mga barangay tanod, man magpagwa ka pa action Eric, halin ka sa Sitio Roma, mapagwa ka pa yan, maglagal, ginalay-ay, ginakuat lang nila, pagkatupagwa, pagtupa nila sa may mambag, dito kaging karga nila, gina yun, gindala sa may Teresita Lopez Antoni Provincial Hospital, apang indiklarar sa authentic decision, dead on arrival, ining si Ron Sabalisto, samtang hindi si Rodney Sabalisto, din papahuway-huway na yan, their observation dito kay na, kag pag-ayong siyang iya sininga pamatya, gilayon man ito siya, na nakagwa, tinguan pa tali natin, kita nyo sa kag-interview, na pang kayo na, kita natin daw itigit tayong iya sa dikotisyon, no, nga to, taga doon di siguro kapati, sa iya sining, ang ila sining nga nagangtan. Bumansang minormal nga or gamay lang guba ning ila pagbot mo, ang palo lang actually Eric ang naguba sini. Kag guyod na lang ni kagina ni John Abila maras unsan sa kasangudto kay pwede pa makaandarang ila sini nga pampot, pwede makadalagal ugaling kay wala na sa may madala action Eric. So tinan lang ni John Abila nga mga ilaman dira upo di nga sa iba't mga pampot ng sakay naguyudo na lang papauli so dalaman ang ila sini apat ka banyera nga isla aksyon na Eric ang ila sini nga pampot ay nagalaba sa abay dito to kapya sini kagaman ila ginagamit sa pag baling pagpaluwag sina aksyon na Eric, no, kay dito subong ang ipon sa may galuta, kitang ipon dito sa may Sitio Roma. So, action Eric, community development niya lang, nakagwa na si Rodney, mayo naman siya sila pamatyagan, ito kayo sa karon, di ron sa Badisto, ara iya sa exact puneraria, nahaya diri sa may Ciudad Sang Silay. So, sa ato lang sila mga kauturan, kain ng blangkin po, kung kapulo pangilat, hindi ko lakat kapin pagigkon sa talamnan, no? O kung tampo man nga manubo ang tubo, basta pagpagilat, hindi kay do sentrohon, kagid na do, laban-laban, kagid na sa igo, action Eric mo. Correct. Kag halong lang, mas mayo pagit, na magpangilat, paimuyong na lang. Ang mga nagapamuyayaw, dahil ba, hindi gid ka mo mag-guwa kung pangilat, kay laban ka mo sa igo sila. Pati ka po pumiyaya doon, darasa ba?
ang nagabuslo-buslo ang baba nyo, magpangilat ka na, hindi ka mo magsalida ng sportahan, kaya kamo gina igongo ng baba nyo, nagabuslo-buslo na sang pakutso-kutsos parehas nyo. Mayo na ko kibiyasan ng blaw, pero nang kasi pasintruhan, usog Piyak baba mo. Hindi ba sila bugbra sungat mo kapuluton mo lang ako, balik? Oo. Aga pa ni ganito nagkarang-karang kagitan si Barangay Kapitan Remy Roldan, birthday na pa naman. Ay, ito. Kasi ako din natabo kaginaw, hindi man magpabaya to. Si Kapreme, kay pagkanda sa iya sininga area mo, ang tuma. No, pagkadto na to sa may arin sa iya sa may takas mo, pasaka man to iya sa may Mambag Eden City Roma. May gani kay simentado na subong ang lagyan dito, no? Magataas to, tay-tay-tay, sulod na to sa direct. Mga tatlo katapak ning imula tayon. Kag tatlo katapak ang kataason, kag malaba ning imula tayon kay ang lugar na nila kung magtakop sa sulod gidang tubig sa ita sa daita ila sini nga alagyan. No? Kasi ang nagpasalamat gid action election punta niya ang pamilya Celes sa tanang-tanang iya nga nag-put sa kagpagtut niya sa katapusan ng Palawayan ni Anay Konsihal Ireneo Toto Celes. Amo niya action Eric atong tibadulong report mga balita nga walang opisyal diri sa Blackberry Prisang sila kag Talisay PNP Station. Para sa Action Night Patrol, ako naman sa Action Rupo Dita Jun. Mula sa balita, mula sa Action sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio. Salamat kina Action Rufo Diita alias Alagitit. Report live gikan sa Takpanwa sa Silay, dala ang Talisay. Report Action Rufo Diita ginadulong sa Sakarawa sa Life Extension. Gusto nyo yung libre ng medical check-up Lunes hasta Biyernes o po sa kalidad ng mga medical doctors. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing serve. Sa kay Madam Nanette Izare. Madam Nanette Izare, good evening. Kay Jocelyn Song Comedya, may gabigid. Kay Kagawad Peter May Noble, and family dira sa SP Belize. Kamusta dira si Nanay Tessie Noble? Tutong Noble, daga paurok-urok mano. Si JR Noble, si Boss Rex Noble, Kapitan Bibing Noble. Kumari ko dira January and kids. Daga paurok-urok man, no? Arcel Floor, may gabi. Jason Alegria, para sa Cadiz, sa monitor sa Good evening lang
lang sa Barangay Montilla, Moises Padilla. Tamang Barangay Kapitan Ninita Alconera. Monitor gid. Milili Oligo dras tangob may gabi gid. Sa kay Mr. and Mrs. Frankie Alojado. Joy Macauling. Kami lang si Budin kag si Nancy Nicasio. Sang Phase 5 Barangay Handumanan. Hanin na kay Joy Macauling. Alin sa report ng Sorofo, aksyon. Roger Guteb, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger Guteb, line number 3 sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, Action Direct, may gabi sa mga aksyon sa atong sila nga mga balita Action Direct diri sa may siyudad sa Cadiz, norte nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Dali sila kaya akon nga Monitor. ang akon monitor daw ay maniga. Ara na. Okay. Oo, ara na. Diyan na mo ganito na ulbot ganito, madamo. Earphone. Yun daw ka... hulbot ka, nan. Ikaw, gingabot ka na kay... Oo. Okay, gaungot mo. Ito kasi mas makurinti ka. Ayo di purma. Di kaya nga, baro ka ang... Kung nakaskart black sa Nerek, Oo. kaya kung di po gabuton, kwandiyo, gasuro, black sa monitor. Correct. Tikinala gabuton mo siya na kaya gaungot ang plug bala, ang charger, gaungot sa plugan. Dapat gid. Gabuton na kaya ginaklaro. Ito ba si Bla kung masilin na gabi na to, di ba si Kun ga pa umutulot? Namahuya ba ta? Kaya mo na kumo kay kansya galistorbo sa monitor Gani. Mula nga kinanglan gid nga kinanglan klaro kay bisan ano pa ka dami sa signal sang action radio. Kung may gaungot yung mga charger na sa palibot kag lason disturbo sa signal. Sa inyo bala na monitor, tayo mo na siya katabos na. Correct. So, ari na, klaro na, sunerek ang atol, di subong monitor. Pero, tigil sa sunerek kanami, kay man, ang amon subong COVID-19 cases, kundi August 14, subong, as of 8 p.m. Sinigil lamang nga gabi. Nagpagwa sang data ang kan ang amon diri nga local IETF. Ngati ang amon active nga kaso is siyam na lang. Amon di sa Bacolod 12. 12? Pero nga heightened restriction kamo na no? Okay daw, 12 naman lang galita. 12 naman lang. Ang Negros na laman sa GCQ high restriction? Ang Bacolod lang siguro Dala mo ng... High restriction, Bacolod Ang Negros Occidental yan daw kuwan mo lang, tapos pwede naman kanubo sa buong kaso man sa Negros Occidental. Bacolod sa bunang nubo-nubo man na yung kinama 12 na lang gani. 12 na lang. Kaya mo na importante na makanubo maayo kayo nubo aksonere ka mo na dahil silikong at mas maayo kay sila hindi lang na Japon magkumpiyansa kasi budlay kung magkumpiyansa tabla August 14 apat na lang yan sa syudad sa Sagay ganyan apat manog ko na kasi sige Japon ang sige ba ng vaccination wala man sang mga wala man aksyonerik sa mga nagasulod ng mga bago nga kaso. Sunod to sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez kasi sige man Japon gani ang baton sa mga LSI
kag sang ROF kung magpauli pero mura ang stricto gid nga pag patigayon sang tawagan ni requirement na nga ti kinarastriktohon gid aksyonerik ko. So ate kabay pa nga hindi na ni magsaka kag abot naman sa punto kay man dumduman ko lang last year yes no inigaling nga tuig to February 11 naka-0 kami di mo. Okay. Pero daw walang kadlaw to pagkatapos sila sumaka naman. Wow. Kaya mo niyo ang kakulbaan kati sumaka siya. Ang nagsaka pero ti subong ya nagnubo naman nga naganubo ang kaso aksyonerik sang COVID-19. Sa pila na ka mga balita sa pagsikya na to kay natin way gito na pa-record aksyonerik tong ginaligar nga hold up bla pro kali nangusisa ko to balik ko serya mayara gid ko no hold up kita is mga tawo. Pero muna way guro magpa-record aksyonerik ang nga kolektor base sling ko base kon kaya kadis mo sa hold up pwede di man to kuno taga kadis mo. Okay. Kolektor to sa linding nga hold up kasi ko basta wala gani sang record sa kapulisan. Abot silingon sila sinerek nga hindi pwede na hindi na siya official nga balita no? Ang nakalablater lang nga mo na siya yung official gid nga balita. Pero maitari ko na interview tato ang hold up kasi siya gid mag-ako hold up piling iti mga tao lang to sa may asindahin niyo. Jalalan amo lang nga nag-istorya sa aton nga ginhold up ang kolektor sa isa ka linding nga nagapanukot dito. So wala sang blatter sa talatapan sa kapulisan. Ang nakablatter lang ito sa pulis ang mga gidakop naman nila sinerek nga wanted person pero sa kita na to record nakapiansa man dayon sa ining mag-utod nga tikay nagin check tigid ko na kadayon nagin sila sa ila sini nga pag piansa kay kahapon nagtigayon sila dayon sa pagpiansa kay hapon na to. Kung gidakop ni sila sinerek sa nga Police Assessor Warrant sa Buena Section ni Police Executive Master Sergeant Albert Biloso kay iban pa kapulisan. Plus 2:45 na bisang hapon mo ini ang magutod siya day Arnaldo Valencia 54 anyos kag ang utod niya pagin sininga mo si Jose Arnelo Valencia 52 anyos. Ang ilang nga kaso gipapanaog sang RTC branch o kung gipapanaog sang MTCC sa siyudad sa Cadiz Prabi Maxonerek 19 na katuig ni nga kaso. Ay ila sinigagin panaguan wala tumakwa gid ang detalye ko bala base ko na tambakan sa iban nga warrant o bares kag mag-ulang na serve sa ila. O kung base ko na paragyo masila na time pero gila kaso actually ni kuha ni siya light threat ang light threat ni siya daw kung may ara bilang grave threat gabi nga pagpahog may ara nga threat kapag pagpamahog pero ini light threat daw pagpahog lang ni. Okay. Pagpahog nga kaso sunerek nga ang pensa 2,000 ka pesos malagani. Again allowed sa korte mo na nga budlay galining sige ka pamahog dason bisan pa nga pagpahog lang imo ti light threat kiti kung masiling ka physical injury ti napilasan mo di ba kung masiling ka nga serious physical injury sabi ang pilas kung masiling ka nga light o slight physical injuries ti medyo gamay-gamay lang nga pilas damo ni daw gamay-gamay lang nga pulo pamahog at sunerek pero nadagdagan gilwara to bares ini ang pagutod kag serve sa ila sa mga katapusang kapulisan. Nakatigayon gid sila nga makapiansa no kay gamay man lang
ang piyansa nga ila sini nga kinanglanon para sa ila sini nga temporaryo nga kailwayan samtang kapalay naman ang kaso action Erika. So pardo mo lang yung mga balita diri nga aton sini nga madulog kaya matulog na way gid ang aton sini nga area sabay pa nga wala lang sang ulan kay kahapon o kagabi perti ang pagtupa sa ulan di action Erika at aga. Tao kaga matulutog daw ang timpo subong naman niya mapulupaang naman ang panahon diri sa norte kabayan sang probinsya sang Negros Occidental. Panayon ang Police Visibility Patrol sa siyudad sa Sagay, pinagiban sa mga kapulisan nga ginapamunuan ni Police Lieutenant Colonel Albert C. Kagamuman sa siyudad sing Escalante, nag-check magkita ko na balita pero pisunod sa kay Police Lieutenant Colonel Sergeant Disping ati ang ila sini nga routine na pagpatigayan sa nga patrolya kag patigayan man sa mga random nga checkpoint sa pila ka mga area hasta ini magkagahon action erect samtang kita rin katulog ng aton kapulisan nagabantay naman action erect sa palibot agod nga mapaluntan man ang kalinong kag katawhay sa tagsa ka mga banwa kag siyudad action erect Tamiyaw talang si Kapadre Diaz kaya pamatigid sa aton kay si Mr. Jonathan Diaz nga aragid nga pawatigid permi si Toto Jewel kay idaibasang ko sa kay Police Colonel Calixto Mabugat kaya nagpamatigid sa aton subong wada sa kay Police Major Jake Barela sa Hinigaran kaya sila nga monitor man sa aton action erect kag subong man katamyaw ta si Ma'am Lini Almaydo nga mo ni Parole Provision Officer kag si Fiscal Benjamin Maido nga nagapamatigid siniman nga gabi. Kami guno na yung manggubat kag kay nung Rodolfo Maligos nga nagapamati kag subong man sa kay Migo Glyn Javier sa kay Toto Albic po hinulan sa kay Mami Nyaman nga Councilor Bambu po hinulan nagapamati man sa aton sila nga gabi ka Torokoro kid action Erika. Mama na kay Ma'am Judy Delmo kag Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong ni Ma'am Mercy Flores nagapamatigid sa Actionet Patrol via Facebook Mga balita natin gitutukan direkta dari sa Kurabtakan sa siyudad sang Kadiskag, norte kaban sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Dari sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid, Aksyon, Roger Gutib, live report kay sa Ronda Negros. Chatis PNP Connection. May gabi dila kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales. Sang Qatar, may gabi dila sa imo. Maman kay Engineer Arthur Norman D. Ang family dila sa Barangay Takuli. Madam Daina Dinyola Martinez. Sang Tourism Office dila sa Valladolid. Jason Alegria. May gabi dila sa imo. Kay Madam Bonda Luthel. Mr. and Mrs. Loie Di Paula and family. Sa mga dungganon, boys na may gabi kita. Vanessa Mayo sa Minnesota, USA. Good morning. Marilyn Di Kenya, nakamonitor man pagi sa FV. Di Kenya family dila sa Cadiz, iyalang ginatamyaw. Alex Montesa and company. Lisa Joy Ilon Amoroso. Nagjingki Jalagdon. Kami lang pamilya dira sa may Pandanon DSB. Monitor gid sila, no? Datami lang ni Bunda Luthel, mga taga-Takuling kag tiya ya dira sa kagbata ya sa Hinigaran. Na kay Bunda Luthel. Francis Norcio, Donald Cabasag kag Lito si Condes. Sa kay Morina kag Norman Alvarado and family dira sa Pahanukoy ga monitor gid. Kami ako man dira si classmate ko Georgine Hunsay sa Barangay Handumanan Park Housing Lucky Homes Subdivision. Nagabi dira kay paring Georgine Hunsay and kids ga pamati gid ka naga-monitor diri sa inyo para tuntunan. Ano dira nga pa-urok-urok pamati. Hindi man kompleto nga bini kung hindi makapamati Action Night Patrol. Ay, puwerti.
Manong John Bernasol and family, may kabigid. Kay Manong John Bernasol, kag sa bilog idra ka pamilya, nagapamati man sa aton. Kag nagamonitor man diri sa inyo nga palatuntunan. Salamat gid. Balik kita, pabalik na to, balik ka report na Action Dale. Pagkatapos na sa ato importante nga mga pahibalo. This portion... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan ano ang kaintangan, responsable
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio.
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Responsable at pagbalita, dahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Balik diri sa Balagat mga bidira kay Jamil Florendo sa kay Ronilo Dilgante. Cory Bidaha dira sa Kuwait, Rowena Castillo de la Cruz, kaglito si Condes mayroon dira nga pagpaurokuro. Balikan ta si Aksyon Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon, Mike Patrol, Field Reports. Aksyon Dale sa balik report sa Kamak. Action na rekarestado ang anay-call center agent kag ginalegal supplier sini sa drug bypass operation sa police station number 8 ng Florenceville Subdivision, Barangay Panocoy, Siyudad sa Bacolod, Cebu nga Sabado sang gabi. Ang subject ginkilala kay Karel John Rula, 42 anyos, sa presidente man sang Florenceville Subdivision, kay isa ka anay-call center agent dakpan man ang ginalegal supplier sini nga si Rula nga si Rodel Remedio, 24 anyos, residente sang Barangay 18 Siyudad sa Bacolod. Gintayag din ni Police Major Jory Puerto Jefe sa Police Station number 8 kung may nakamarong sila Action Eric sang impormasyon nga nagbabaligya sang droga ang subject kagilayon nga nagkandak sang surveillance. Nakuha ang ginabanta 20 gramos kabugaton sang suspected shabu nga may market value nga 136,000 pesos. Action Eric ginpanginwala naman ni Rula nga nag-uusap ini sang illegal nga droga pero ginapo niya Action Eric na nag-uusap siya sang illegal nga droga pero ginpanginwala nga pusher o nagbaligya. Ginpahayag man ni Rula nga hindi niya kilala ang nadakpan na nga si Remedio. Samtang sa Baitang Police Station number 2, may bypass operation man naging nadak na may dalan San Juan, puro katiling man Barangay Brago, Siyudad sa Bacolod, mga around 6:30 subong mana nga gadi Action na Eric ni siyang ginpamunuan sa Police Station number 2 kag PNP Drug Enforcement Group Special Operations sa Unit 6. Ang subject diri sa kargador dira sa may warehouse sa Barangay Banago nga si Aaron Natuila, 37 anyos, residente sa Purok Nami-Dami, Barangay Banago, Siyudad sa Bacolod. Nakuha Action Eric na dakpan ng anong elongated process sa Shays ang suspected Shabukang improvised shooter. Nagabalot sa 13,600 ang nakumpiskara nga droga sa suspect nga preso na sa Consular Facility sa Police Station number 2. Mga balita dikan sa patrol ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na action sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kit Patrol 2, may kabidara kay Manang Lilia, kay Manong Ramon Taton, Maninoy Rimo, kay Maninay Clarita Tampipi, Toto Clark Tampipi dira sa Gardenville sa Division Barangay Tangob, sa kay Ojal Binoni Balinas Laho, alin kay E.G. Bilaho. Dira sa may Singkang Airport, may kabidara kay B-Boy Vic
Turiano. Alina kay Chris Arzaga. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagisibaran Action at Patrol Program Sabado Night. Magatako piniti porolyo balik ini sa Luna, same time, same station. Ato sa lima Patrol Unit Reporters in Action. Nga nagpalagad garo gabi sa kay Action Roger Gutib, Action Rofo Diita, alias Alagit It Dale Salazar. Action ninyo bugina ng ato kapiloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. New Center Action of Defense Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Oliver Pasom, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Syudad Sagbago, Broadcast Engineer Edward Balico, sa kasama Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ang Korman Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kakwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, happy weekend sa Bacolod. Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Dunkin' Donuts. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon